Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang Sipalay hinubaan kag kandunin na lang sa karon ang mga LGU sa Negros Occidental nga wala pa matagaan sang power supply. Samtang ang iba naman nga LGU ang partially energized na. Luseco nagapasalamat sa mga electric cooperatives gikan sa iban nga mga probinsya pati na sa mga LGU kag mga pribadong individual nga nagabulig sa ila. Yaring report. Ang ini nga video kuha samtang ginapatindog ang ini nga 69 kV line sa binalbagan sa mga linemen sa Negros Occidental Electric Cooperative. Nag-double time kag nagabinuligay ang tanan para matagaan sang power supply ang mga LGU sa Southern Negros. Kagabi, tigayon na nga natagaan sang power supply ang Himamaylan City pero sa mga importante nga bahin lang anay sang syudad. Amuman sa iban pagid nga mga LGU nga malubha nga naigo sa Bagyo Odette. Sunod sa Communications and Customer Service Manager sa Luseco nga si Jocelyn Garcia, ang Sipalay hinubaan kag kantunin na lang ang wala pagid malapot sang supply sang kuryente pero nagapadayon ang trabaho sa mga linemen. Ang ini nga mga litrato kuha sang Barangay Kanturay sa Sipalay. Wala man nagauntat ang obrahan ay didto. Ang Sipalay ang isa sa mga natam-an sang pag-igo sang bagyo. Tuman kadamo sa mga poste nga nagkalatumba. Actually, may team na to dito sa Sipalay nga nag-augment kay kagapo nag-abot ang another team from Electric 2 and from Akelco, Aklan Electric Cooperative. Excited mo mga tao makita ang ara nagapalapit na sa ila, kita nila ang may crew nga nag-obra sa linya nila. Ang iba nga mga LGU sa sur hindi pa man fully energized pero ginatingwaan na nga malapot ang mga pamalay. Ginaprioridad anay ang mga munisipyo, ospital, merkado kag iban pagid nga mga matawo nga lugar. Ginakalipay sa Luseco nga kadamo sa mga electric cooperatives nga nagpadala sang personnel kag equipment sa Negros Occidental. Nagbulig man sa clearing operation ng mga LGU kag subong pati pribado nga mga individual nagahimo man sa tikang nga mabuligan ang mga linemen. Sila sa area, ginapapanyagahan sila, ginadulungan sila mga pagkaon, sila tubig. Actually, may aral sa highway nga nag-aobra ko, no? Gintagaan sila tubig pagkag mga pagkaon. Tapos naman po, sino ko gani, ma'am? Sige na nga, tagi ba Hindi pa makasiling ang Luseco kung saan ugid ma-fully restore ang power supply sa nasakupan nila nga mga LGU. Pero sa nagakatabo sa karon nga nagabinuligay ang tanan, makasiling sila nga mas nagadasig pagid ang ilang nga trabaho.